Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nagpagwa sang executive order sa masugot nga quarantine procedure kontra COVID-19. Mga dalagko nga pagtitilipon sa probinsya ginadumilian na. Ini ang gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Sa Executive Order 28B nga ginpirmahan ni Governor Arthur Defensor Jr. nakasaad ang masistrito nga quarantine procedure kag disease prevention control measure agud maprotehihan ang probinsya sa coronavirus disease 2019. Nalakip diri ang pagdumili sang pagpatigayon sa mga dalagko nga pagtililipon sa probinsya sa sulod sang 45 diyas. Suno sa Gobernador, kinahanglan nga magsakripisyo anay agud makalikaw sa balatian. Ang tanan nga pwede nga tipon-tipon nga damo tao nga malikawan naton. Kay ti ang gusto naton nga sa subong pa lang madugang na kita sang aton nga panagang. Uli basi makarealisar kita sa barangay fiesta lang lito nagumpisa. Ginsupinde na sang syudad sang Pasi ang Pintados di Pasi Festival 2020 nga nakatala na kuntani isubong nga bulan. Sangin pamangkot ang gobernador kung bala dapat man isuspend ang pagpatigayon sang moving up ceremonies o kung graduation rites sa mga bulutuan. Leave it to the sound judgment sang aton nga mga pumuluyo kag sang aton nga mga organisasyon. Liwaton ko reasonably ang aton nga interpretasyon dapat sang executive order naton. Kaya para ni sa aton tanan, no? Balansihon mo, anong mas mabugat ang aton nga ginahimo para sa COVID, nga malikawan naton ng COVID-19 o ng mga tipon-tipon nga ini. Sunod sa DepEd Division of Iloilo, magkasunod man sila sa mando sang gobernador kag magahulat sang opisyal nga mandato gikan sa Department of Education Central Office. Paathag sang gobernador obserbahan sa sulod sang 45 diyas ang kaso sang COVID-19. Agud may baluan kung i-lift ang EO. Kaina sang aga sang gintipon sang gobernador ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Agud istoryahan ang mga nagakaigo nga tikang kontra COVID-19. Samtang ginapa-monitor naman sa gobernador ang isa ka person under monitoring nga natukiban nga nakasulod sa kapitolyo kahapon. Gikan ini sa Hong Kong kag nagpangayo sang bulig sa Provincial Social Welfare and Development Office. Upod kay Hans Disyerto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.